O Father. Adamay Kagrudel, handa pala kamo maduha sa pagtuytoy sa mga kabataan nga ibugay sa Diyos sa inyo, agod sila mangin maayo nga mga Kristiyanos. Adamay Kagrudel, tungod kay buot kamo magbatol sa sakramento sa kasal sa atubangan sa Ginoo kag sa Santa Iglesia, magkabtanay kamo anay sa inyong tuo nga kamot, tanday na sa inyong matuod nga tuyod sa pagpakasal. Adamay, buot ka pala mamana kay Rodel nga yari diri sa Imuluyo. Oo, Padre. Sunod sa kinabatasan kay kasukuan sa natong Diloy Santa Iglesia. Oo, Padre. Buot ka pala mangiiya asawa. Oo, Padre. Ginabaton mo siya nga imumana. Oo, Padre. Rodel, buot ka pala mga asawa kay Adamay nga yari diri sa Imuluyo. Sunod sa kinabatasan kay kasukuan sa natong Diloy Santa Iglesia. O Father. Buot ka pala mangiiya bana. O Father. Ginabaton mo siya nga imong asawa. O Father. Karon mga di ka mo sunod sa akon. Tugutin kami yung Ginoo. Matulog kami adlaw. Magigisa kami sa pagsusuon at sa kalas. Sa kalipay o sa kasuko. Kasama niya ang kapahimulong. Mamayang tawas o kapanalagian. Tugtog sa aming kamatayan. Sa daw naging hatag sa iglesia sa akon sa pagpanaksi sa tanan ng mga tumalambong, ako nagapamatuod kag nagabendisyon sa nigot sa minukasal. Sa ngalan sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Amen. Karon naton nga bendisyonan ang inyong mga aras kag mga singsing, ang atong bulay garat sa Ginoo. Bendisyon niyo Ginoo ni inyong mga alagad sa nagatay ko nga mangga kag pangabuhian, nga among kahulugan sini nga mga aras. Agod nga ida magamit ini sa pagdangat sa kabuhi nga walay katapusan, paagi kay Kristo nga among Ginoo. Bendisyon ni manong Ginoo ini nga mga singsing, agod nga ini imo mga alagad nga mga suksok sini, maging maanay sing dayon kag matulungay sa gihapon, pagi kay Kristo nga among Ginoo. Karon magtatagay kamo sa mga singsing kag mga aras. Adamay, bato na kami tugtog. Inisising. Tanda sa ang pagtugma. Pagpatiulong sa iyo. Ang aras na naman, ang Anak, ang Espiritu Santo. Rodel, bato na kag isuksok, ining
singsing, tanda sa among pagigugma, kag pakiunong sa imo, sa ngalan sa Amay, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Adam minahata sa imo ini mga galing sa among pagigugma, pag-alagad sa imo para sa imong galing sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ginabaton ko Mga kauturan bilang isa ka kasal katiningban, aton man nga pamalakpakan bilang tanda sa aton pagbaton aton mga makasawa. Mr. Nicky Sudel and Adonai Di Domingo. Palihog magtindog. Mga muli kita karon para sa mga kinahanglan sa bilog nga katiningban, kag ilabi bagi para sa mga bagong kinasal, kag para sa tanan nga mga mag-asawa, agon nga ila pag-asawahay, manginarawan sa pag-iusa kag pagigugma ni Kristo sa iyang mga sakop kag sa iyang iglesia. Ang anong sabat, pamati ang amon pangamuyo, Ginoo. pamati ang pangamuyo, Ginoo. Para sa bilog ng Santa Iglesia, agad na paagi sa iyang mapainupusan na pag-alagad, mangintanda siya sa pagigugma ni Kristo, sa atubangan sa tanan ng mga katawuhan, mga muyo kita. Pamati ang among pangamuyo, Ginoo, para sa atong pungsod kag banwa, agad na maglunta diri ang paghilain at ang hustisya, paagi sa paghangpanay, pagigugmaanay kag paghiusa sa tanan nga pumuluyo, mga muyo kita. Pamati ang among pangamuyo, Ginoo, para sa mga nagdumala sa banwa, agoy nga magpakita sila hindi lamang sa pinakaugalingon nga gahom, kundi sa pag-alagay kag sa pagkabalaka sa tanan ng liturgya sa ilang pagtata, mga muyo kita. Pamati ang among pangamuyo, Ginoo, para sa atong mga pamilya, agoy nga maghangpanay kag magdumaanay ang mga ginikanan kag ang mga kabataan, sa bagay na magpakita sila nga si Jesucristo na napuyo sa tunga nila, mga muyo kita. Pamati ang among pangamuyo, Ginoo, para sa aton mga kauturan nga nagaantos, mga masakiton, mga nagaisahanon, mga nalisdan, mga nawalan, agud nga tagan sila sa alibyo gikan sa Dios, paagi sa atong pagkabalaka ng huli, mga muyo kita. Pamati ang among pangamuyo, Ginoo, para sa atong tanan, agud maging usa kita tanan bilang mga miyembro sa isa ka pamilya, kag mga magulutod sa isa kang isa, agud nga maguligay kita sa pagsulbar sa mga kakurangan kag mga problema sa atong katilingban, mga muyo kita. Pamati ang among pangamuyo, Ginoo. O Ginoo nga manughatag sa kabuhi kag gugma, bendisyonen tanan nga imong gitingog sa matuod nga pagigugma. Ihatag sa ilang kaalam kag kalig-on sa tanan nila nga mga buluhaton. Paagi sa sakramento sa kasal, pabastugan sila sa pagtuman sa ilang mga katungdanan bilang mga mag-asawa kag mga ginikanan sang pamilya. Ginapangalan namon dinhi sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo.
Amen. Palihog magingkod, yung patay kita sa santos nga paghanan. Palihog magtitulog na naman. Magpangamuyo ka mo mga utol. Agan nga ang gagawin ng sakripisyo, maamutan sa Diyos, amay makagagawin sa tanan. Patunod ta sa ginoong sakripisyo sa iyong mga kamot sa kadayawan ng ganyan sa iyong ngalan, sa atuman sa puslanan at sa bukod niya nga sa Santa Iglesia. O Ginoo pamati ang amon pangamuyo, kagbato na mga dulon nga mong ginahalas sa imo. Pinapinagid, tungkol kay Ata May Gabriel, na sa karunaad daw ng inisa sa sakramentos ng kasal. Kabay pa nga ang maalwan ng pagigugma ni Kristo sa iyong mga sako, nga amon ginapalugtong sa kada Eucharistia, maglugan ng magpababot sa ginapagigugma sa imo, kag sa ginapagigugma sa isa kag isa. Pinabangayan naman din sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yaras sa inyo. Kagyaraman sa imo. Ibayaw ang kasing-kasing. Nabayaw na naman sa imo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Tapos kag amay di. Tapos kagangay igo umapuslanan sa among kaluwasan, nga sa gihapon kag sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo. O Ginoo santos nga may gamhanan kag walay katapusan na Dios.
Gani sa imo pagigugma ang tao nagtikan. Sa pagigugma dapat siya magpangabuhi sa gihapon diri sa duta. Agon sa ulihi, magtangan man niya ang kabuusan sining imo pagigugma sa langit. Pagi kay Kristo mamo Ginoo. Pagi kay Kristo ang mga angeles kag mga santos nagadaya sa imo sa langit. Kagupod sa ina, nagaamba man kami sing malipayon nga nagasiling. Santos ikaw matulog Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagpasantos gani padalangin ng Espiritu sa pagpasantos sining mga dulot. Agon ni may para sa amon kalawas kag dugo sa namang Ginoo Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon ngayon ibatot sing kinabubuton. Iyang kuha kag pamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iyang panagtag sa iyang mga gituton-an nga nagasiling. Magbuha ka mo tanan at magkaon sini. Kay niya mga kunlawas may gatugyan para sa inyo. Subuman, pagkatapos ng panihapon niya gikuha ang kalis nga nagpasalamat liwat. Kagiyay ini panipot sa iyang mga gituton-an nga nagasiling. Magkuha ka matanan kag mag-inom sa sinikalis kay niya mga kalis sa akong dugo. Ang dugo sang bago kag walay katapusan na kasugtanan. Ngay kauna para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handuman. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, magkalika o Ginoong Jesus. Gani mamayang ginahalad sa imo ni tinapay sa kabuhi, kaginikalis sa kaluwasan, sa pagsawlog namon sa mantumanan sa pagkamatay, kapag kabanhaw sa nimo anak. Nagapasalamat ang kami sa imo, kay mo kami ginkabi ng mga takos sa pagkatubang, kag sa pag-alagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiloy kami na ang Espiritu Santo ang payusa sa amon, kaya nagaambis ang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumdumangin mo simbahan na nalaglag sa bugos nga kalibutan. Imbita siya sa pagigugma, upod sa Santo Papang si Leon, sa mga obispo nga si Victor, kag sa tanan nga kaparian. Dumduma, mga sakot sining among kadilingban, nga nagtaliwan may paglaom nga mabanhaw sila. Dumdumaman ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaapyan. Patunas sila sa pagtanaw sa imo mahimayaon nga nawo. Kaluoy man kami ngayari diri nagatambong. Awan mambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw kag maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Virgen ni Sang Dios, upod kay San Jose nga Yabana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan nga mga santos nga nagmahamuot sa imo. Paagi sa imo anak nga si Jesucristo. Paagi sa iya, upod sa iya kag dira sa iya,
Ginahatag sa imo, Dios, sa may nga makagagahom, sa kaysan sa Espiritu Santo, ang tanan nga lumog kag himaya, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Tuwan nga ginsugod sa kanon manluluwas, kagtuon sa yagin tudlo, mga mo'y kita si may dapo nga pagsalig. Hinigugma ko nga mga kauturan, mga muyot kita, si mainit sa Ginoo, ang nga bendisyonan niya sing bugana ini nga babae nga si Adame, nga nakasal na dira kay Kristo sa sini nga lalaki nga si Rodel. Kagod na pahiusaon niya sa gugma ining mga mag-asawa, nga karon magabatong sang lawas kag dugo ni Kristo. O amay sa imo gahom gintuga mo ang tanan ng mga butang, sa gisuguran gintuga mo ang kalibutan, kaginhimo mo ang taong sunod sa imo larawan. Ginhatag mo sa lalaki ang babae, nga iyadayon nga kabulig, agon nga ang lalaki kag babae hindi na duha kundi sa lamang. Pag nagsugo man sa amon nga di nga mas pagmulagod sa tao, yadtong tingog sa inugin nga gahom. O may imugin-imo ang pag-asawahay nga isa ka santos nga misteryo sa bagay nga naging larawan sa pagigugma at pag-iusa ni Kristo sa iyang mga sakop kag sa iyang iglesia. O may intingog mo ang lalaki kag ang babae kag itugod mo ang pag-asawahay sunod sa imo plano kag ining napugid nga bugay sa amon wala mapanas ang sala nga panuklion kag wala man mapanas ang pag-anaw sa kalibutan. Tamna si maluluyon ini nga babae nga imugin pahiusa sa iyabana, nagapamayo siya sa imo bendisyon. Hatagi siya sa grasya sa pagigugma kag sa pagidait. Kabay pa nga inugon niya sa gihapon ang sulundan sa mga santos nga babae nga ginadayaw sa santos nga kasulatan. Kabay pa nga saligan siya gihapon sa iyabana, nga magkilala unta nga ang asawa kaupod niya kag tuponggit sa iya. Kagisi ka manunubli sa kabuhi ka Diyos nun. Kabay pa nga kahulog din siya sa iyabana, kag higugmaon sing matuod, sumod sa pagigugma ni Kristo sa iyang mga sakop. O may tuy-tuy sila sa gihapon sa imo kabuuton, himoas sila nga matutong kag masaligan sa isa kag isa, kag buhi nga mga sulundan sa mga buhi nga Kristohanon.
Ihatag sa ila ang kabakod sa nagagikan sa Ebanghelyo. Ako na makilalaan sila ng mga matutuod na sumunod ni Kristo. Bugayi sila sa mga anak, kagbulili sila, ako mga maayong mga ginikanan. Kabay pa mamakita pa nilang ilang mga kapuhan. Kapagkatapos ng malawig at malipayon ng kinabuhi, hatagi sila sa kabubusan sa kabuyupot sa iyong mga santos sa ginalayan sa ngalangiton. Kinapamayon namon ni sa imo, paagi kay Kristo na amon Ginoo. Amen. Ginoong Yesu Kristo, ikaw nagsiling sa imo mga apostoles, ang paghidayo ginabiling ko sa inyo, ang akong paghidayo ginahatag ko sa inyo. Hindi patang ang among mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan. Pagsunod sa imo gisiling, hatagi siya sa paghidayo ng pag-iusap. Ikaw ang nagkakauwi na nagahari sa tanan ng mga tugig sa mga katwigan. Amen. Ang paghidayo sa Ginoo, ialagyaton sa inyo tanan. Kagiyarakan sa inyo. Mga utod, magatagay itasing tanda sa paghidayo. Paghidayo sa inyo. Yari si Kristo, ang Kordero sang Diyos na nagawala sa mga sala sang kalibutan, mula ang ginadapit sa bangkete sang Kordero. Ginoo, pinakilapos na magsulod ka sa akong tuluyan, akong init ng lamang sa kapulong kag magayong akong tanan.
Panginoon.